Patay ang isa ka lalaki nga motorista matapos nga tiruhon sa iya nga ulo sa kahabaan sa nga National Highway nga sakop sang barangay Kaano, Kalibo kahapon sa ngaga. Ginkilala ang biktima nga si Julius Cuesta, 30 anyos, isa ka kolektor kaga residente sang barangay Tambak, New Washington. Suno sa tricycle driver nga saksi, nag-overtake sa iya ang biktima kaga ginasundan ini sang duha ka mga motorista sang maka-overtake diri na gindikitan sang mga nakamotor ang nasambit nga biktima kaga dira na dayon nakabati sang lupok ang nasambit nga tricycle driver. Sa iya nga pagdumdum kariton sang motorsiklo sang biktima ang naglupok apang sang ila ini nga ginlantaw may tama na ini sang pagpamaril sa iya nga ulo. Gilayon man nga gindala sa nga mga miyembro sang MDRRMO Kalibong biktima sa Provincial Hospital apang gindeklara ini nga dead on arrival. Sa karon nagapatigayon na sa nga baka tracking ang maturidad para nga matumod ang pagkakilanlanan sang mga sospek. Samtang sa pihak nga parte, plano man sang alkalde sang Kalibo nga si Mayor Jory Socro nga maghatag sang reward money para nga mas mapadasig ang pagkadakop sang mga sospetsado. Balita Regional, gikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon nga serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.